Designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany-colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay. Bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang tatlo ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan, amo man karon ang ginatublok sa mga
tawo batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Radio Bacolod Philippines Standard Time, 20 minutos sa kaligid sa takna alas 5 sa hapon. Welcome sa Bombo News and Views sa afternoon edition karon nga daw sang Huwebes, Disyembre 15, 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Sa ato sa ring Christmas countdown, may nabilin, pulo na lang ka daw, Pasko na. Kagaroon nito na kita sa ato sa ring mga headlines sa mga pumuliyo nga nag-squat sa pribado nga duta sa Pro Katilingban sa Barangay Punta Taytay. Kimpanogyanan sa City Legal Office nga mangita sang Sailuhan bagod wala sila sang may mahimo sa duta nga hindi ila. Bacolod City Firecracker Retailers Association nagahulat na lang sang permit agod nga makasugod na sa pagbaligya sa reclamation area. Negros Occidental Provincial Election Supervisor Attorney Ian Lee Ananoria aminado nga mataas ang turnout sang mga nagaprestro kadungan sang resumption sang voters registration. Mga pumuluyo sa France nagpulaw gid agod saksihan ang hampang sang national football team batok sa Morocco sa 2022 FIFA World Cup. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time 21 minutos sa kaligid sa takna ng alas 5 sa hapon. Lito na kita sa Manitalye sang mga balita. Kami ang inyo mga tagbalita. Bombo Jairi de los Reyes. Kag ako naman si Bombo Pons Espino. Ginathag sang City Legal Office sa Bacolod nga wala na sang may mahimo ang squatter sa duta sa pribado nga individual sa Purok Katilingban sa Barangay Punta Taytay diri sa syudad sa Bacolod kung sa diin mayara na sang court order angot sa ilang nga ejectment. Sa interview sang Bombo Radio kay Bacolod City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr. wala na patuman ang demolition kahapon bangod tub-tub lang alas 3 sang hapon ang execution niya. Suno kay Ting court order na ang gipagawa sang hukom ango sa ejectment. Gani wala na sang liwan nga makabalik sini kundi madayon nagid ang demolition. Nakabaton sa impormasyon si Ting nga may mga naghaboy o kunang haboy sang bato sa nag-abot ang demolition team. Suno sa City Legal Officer kinahanglan nga magboluntaryo biya sa lugar ang mga squatter sagod nga wala na sang gamo. Nagpag naman ang punong barangay sang Punta Taytay nga mangita sang relocation site pagod luyag sa mga squatters nga sa Punta Taytay lang sigapon maestar pagod diri ang ilang nga palangabuyan. Suno kay Ting daw wala sang gana mga squatters nga magsalo sa relocation bangod madugay pa sila nga ginpalin sa duta apang ara sa gapon sila tubtob sa subong. Nagpag naman ang mga squatters nga tubtob sa Enero 28 na sa masunod nga tuig lang ang ila pagtiner sa lugar. Sa tion nga di magbiya sa duta ang mga residente pero sa ungid ang mainis ang demolition team nga palinon bangod wala na sila sang may mahimo diri. Nagpanugyan ini sa mga squatters nga magbiya sa lugar bangod kinahanglan ini sang tag-iya. Suno kay Ting bisan ano pa kalawig ang pagtener sang squatters sa duta nga hindi ini mangin iya kag sarang ini makuha sa tag-iya bisan ano oras. Nagpanugyan man ini nga batunon ang tanyag sa gobyerno nga relocation bangod hindi sarang makapili kung sa diin i-relocate. At ang advice ko gida kung hindi imo duta, may ano ka pa kalawig. Kaya mo na perming rason kung na ano kalawig mo. Sabi ang ano na nga ako ng permis car, may sugod ka pa kay adan kag kay iba, kung may katitulo, halin ka man diapon sa duta na hindi imo. Kay mapalin ka gid. Ang ano kay ti subong programa man ang gobyerno,
budlay magpili kundi ka na lugar na gusto mo gid sa iluwan. Ang kabahin sa pagpahag ni Bacolod City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr. Samtang ginalauman sa mga miyembro sa Bacolod City Firecracker Retailers Association nga magabot na ang permit na gikan sa Regional Civil Security Unit sang Police Regional Office 6 agod nga makasugod na sila sa pagbaligya sang palupok sa likod sang Pope John Paul II Tower sa reclamation area sang Bacolod. Sa interview sang Bombo Radio kay Melchor Deriada, board member sa Bacolod City Firecracker Retailers Association, ginaulat pa sa karon ang pagabot sang permit sa ila pagbaligya nga natalana kung tani nga magasugod sa karon nga adlaw Disyembre 15. Sunod diri kon mahimo nga napermahan na sang PNP Regional Office 6 ang permit, makabukas sila gilayon apang kun ini naman ang magabot subong hapon o kon buwas, amo man ang pagsugod nila plastar sang baligya. Sa 64 nga nagawad sang permit, 59 lamang ang magabaligya kung sa diin ang 5 diri ang nagproseso para sa madason nga tuig nga pagbaligya. Ang pwesto sang kiosko ang may kalaparon nga 5 feet kag may kalabaon nga 12 feet nga pagapwestuhan sang duha ka manugbaligya. Sunod diri indi mahimo makabaligya sang firecrackers ang wala sang supply sang tubig, balas kag fire extinguisher. Kung napirma na kagapon, subong adlaw mabalik ang amon tong mga opisyal kag panagtag diri sa mga membro ang amon nga mga permit, tapos amo pag-display sang amon mga baligya nga palupok. Makabalik sila karon temprano pa, base posible sa hapon maka-display kami. Kung hindi man sila kabalik dayon, siguro basi buwas sa agagid. Hindi ka display ma'am kung ang imo nga mga kwandiri kulang-kulang para sining tubig, balas, kinahanglan kompleto mo gini kag ang fire extinguisher. Nabatian si Melchor Deriada, board member sa Bacolod City Firecracker Retailers Association. Ginkalipay ni Negros Occidental Provincial Election Supervisor Attorney Ian Lee Ananoria ang mataas nga turnout sa mga nagpresto agud nga makaboto sa barangay kag Saguran Kabataan Elections nga tanahan sa bulan sa Oktubre sa masunod nga tuig. Suno kay Ananoria, okay ang numero sa mga nanaga para rehistro malin sa nag-resume ag registration sa Disyembre 12 kag magatakop sa Enero 31 tuig 2023. 50-70 ang average nga nagpresto kada banwa o kon component city nga mas madamo sang sa una nga inadlaw sa voters registration sa tinigdan nga tinuiga. Ang registration ang nagasugod alas 8, ang takna sa aga, tubtob alas 5 sang hapon. Apang nagapati si Ana Noria nga aware naman ang tanan nga malipot lang daw sa registration period. Ginplano naman sang COMELEC ang pagbalikan sang satellite registration agud nga mas madamo nga barangay ang malabot kag indi maginutok sa isa lang ka venue. Kapin 81,600 pesos nga balor sang illegal nga droga ang nakumpiskar sa 27 anyos nga lalaki nga nadakpan sa bypass operation naging patigayon sa Zone 5, Sitio Carolina, Barangay 2 o Barangay 2, Syudad sang La Carlota, diri sa probinsya sang Negros Occidental. Ang suspesado ang ginkilala nga si Kenneth Balbeso, residente sang nasambit nga lugar. Sa ginpatigayon nga bypass operation sang kapulisan, naging pangunahan ni Police Lieutenant Luel Garinganao na kumpiskar kay Balbeso ang ginabanta nga 120 grams sang suspected shabu nga nagabalor sang kapin 81,600 pesos. Sa karon yara na sa kustodiya sang La Carlota City Police Station ang sospesado kag magapangatubang sang kaso nga paglapas sa RA 9165 kon Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Nagbiyahe gikan sa Iloilo ang tagdaog nga si Felix Mahilom. Apang wala ini nagdiretso pauli sa Calatrava bagod nga nabatian sini ang pagdaog sa Dili Joe sang 1-2 Panalo Park 21 promo sang Bombo Radio kag Star FM. Si Mahilom ang residente sang kon Barangay Cruz sa Banwa sang Calatrava kag nagatrabaho bilang isa ka mangunguma. Tilagdan nga semana naghapit ini sang iyang entries diri sa studio sang Bombo Radio antes nagtabok sa Iloilo kag natabuan man aman nga nagabutan nga entry kahapon kadungan sang pagbalik sini diri sa Bacolod gani wala na siya anay nagpauli kahapon na iyagin pasalamatan ang istasyon sa Bombo Radio suno sa iya nga bayara na siya sang Pasko bangod sa nabaton nga 500 pesos nga cash kag 500 pesos nga balor sang grocery goods nga nasulod sa balde sang Orocan. Pahayag ni Mahilom nga wala ini naglaom nga magdaog sang nakita nga madamo ang entries kag iyang man giningganyo ang mapumuli sa ila lugar nga mag-entra man sa amo nga programa o kon promo sang Bombo Radio. Unang hatag 100, ikadua 200, ikatatlo nga panid 300, ikaapat 400, kag ikalima 500. Ay, thank you gid sa Bombo Radio kay nakasayo ko kamasko karon. Thank you gid kay bunutan ko. Ako magpati nga bunutan ko nga lang kay damo kayo mga Intay. damo kay interest sa box paglantan ako buta-buta kito.
Ang kabayan sang pagbaton sa premyo Gamalipayon nga si Felix Mahilom diri winner o kondili winner sa Deli Draw sa 1 to Panalo Part 21 promo. Tuma naman ang kalipay ni Benjamin Luces ang Barangay Busay, Syudad Sambago matapos nakabutan bilang winner si Daily Draw sang 1 to Panalo Part 21 promo sang Bombo Radio kag Star FM. Suno kay Luces naghimos inigilayon sang gilawag ang iyang ngalan kang nagpadulong sa istasyon sang Bombo Radio agod nga i-claim ang iyang premyo. Sunod rin naghulog ini sang entries halin sa week number 1 sang promo apang week number 3 na ini nagabutan. Nescafe ang iyang proof of purchase bangod ka partner nila sa umakon aga ang kape antes manguma kung sa diin mapagsik inigihapon bisan mayara na sang edad. Sa karon nakahanda naman ang entries ni Luces tubtob sa week number 5. Ginagdaman sini ang mga kasimaryo niya sa syudad Sambago nga maghulog man sang entries sa 1 to Panalo Part 21 promo agod nga magdaog man kaangay niya sang 500 pesos nga cash kag 500 pesos nga valor sang grocery goods. Ay, pagkabalo kay nagsumpit ni dahil pagkadto sa estasyon sa Mumbo. Una nga hatag! Isa ka gatos! Ika Duha ka gatos! O ka gatos! Oh, ikapat! Apat ka gatos! Ikalima! 5 ka gatos! Ginapasalamatan ko gid ang Bombo Radio kay Star FM. Oo. Nag-intramat mo katulad ko nga pa 1 to Panalo ng Bombo Radio at Star FM. Si Benjamin Luces ang winner sa Daily Draw sang 1 to Panalo Part 21 promo sang Bombo Radio kag Star FM. Tuman man ang pagpasalamat ni Jenny Lantin sang Barangay Handumanan, Syudad sang Bacolod 100. matapos nga nagdaog sa Ikaduha. promo. Sunod diri adlaw-adlaw niya ginatimplahan sang kape nga Mister kag Nescafe ang ilang ginainom. Ang bana ni Lantin ang nagapang-deliver sang soft drinks gani siya mismo ang naghahanda sang kape sini kun aga. Bangod nagdaog si Lantin sang 500 pesos nga cash, magabakal ini sang duga nga kape agod nga ibaligya sa ilang nga tiyangge. Nagpasalamat si Lantin sa tanan nga mga sponsors kag sa Bombo Radio bangod sa sini nga promo, bangod dako na ini nga bulig sa mga winners. Gatimpla ko lodlo sa akong tiyanggi. Ba, ikaw ang gainom? Si banahon ko. Dugang ko baka sa tiyanggi ko. May tiyanggi ka gidya. Sige pa sa Grandro. Oo. Una nga hatag! 100. Ikaduha! 200. Ikatatlo! 300. Ikaapat! 400. Kag ikalima nga hatag! 500. Dira sa mga katupad ko balay, mag-intraman ka mo para magdaog man ka mo pareho sa akon. Si Jenny Lantin, winner sa Daily Draw sang 1 to Panalo Part 21 promo sang Bombo Radio kag Star FM. Sa ato sa katapusan nga balita sa patag sa inampang wala nakabatsyag sang kakapoy o kon katuyo ang mga fans sang France matapos ang kadalagan sa batok sa Morocco sa semifinals sang 2022 FIFA World Cup kag sila ang mag-atubang batok sa team sang Argentina sa final round sa Domingo. Sa interview sang Bombo Radio kay Dina Vintanilla Suave, ang Bombo correspondent sa France sa tuman ng kalipaya sa mga fans nga mabatian ang matulog hinugaw kag kinanta sa tagsa kasubong man nga makita ng paglinupok sang fireworks sa dalaron. Sunod diri host ang suporta sang French citizens sa national team kag ilaman ginalauman nga magdaog ang pungsod para sa back-to-back win sa World Cup. Samtang bangod nga ginpadayon ang football event sa winter season, limitado ang paglantaw sa hampang apang madamo sang establishmento nga sirado ang pertahan kumpara kon tig-ilinit makapalapaw sila sang lamesa kag bangko sa gwa sang ilang stores. Payag ni Suabe nga pisar nga wala nakampante ang kalamaan sa line-up sang team, ila naman gid pamatud-an nga mayara sila sang ikasarang nga makalabot sa semifinals kag sa karon magahampang na para sa finals. Daw ay pa ako kabatyag Francis o kag katuyo kay ti grabe gid ang ang aftermath ka resulta ka game. Grabe gid ang pag-support ka mga French sa national team and they're looking forward for a back-to-back. I think it's gonna be a historic. Grabe ang kada maski hindi nga magkadto nag-shagit kag nagahinugyaw gid ang tao, may pa-fireworks, may ang sarakya nagahinugyaw. Si Dina Vintanilla Suave, ang Bombo correspondent direkta sa France. Samtang aminado naman ini nga ang ngalan sa 23 anyos nga star player sa karon sang France si Kylian Mbappe ang halos ginamit lang sang tanan. Suno kay Suave, mayra sa inspiring story sa Mbappe nga ginimo sa ding passion ang football kag sa karon kilala na bilang best top player sa kalibutan. Kag pesar nga teammates ang sa Lionel Messi kag Kylian Mbappe sa Paris Saint-Germain magampang sa gapon ang duha para sa tag sa
ka national team. Kag sunod diri madamo sang hitabo sa World Cup. Wala gid ekspektaran kaagay sang Morocco team nga nagdagat man sa semifinals kag ang pagkadaog o kon pagkadagdag sang Portugal. Mangkuto ko, sinong favorite player mo? Mbappe. You know? Tanan Mbappe. He grew up in the hood and he really turned into football and really made it his passion. So now he's among the best and the top players in the world. And this is obviously Messi's last World Cup. So everyone is in a very festive mode. At the end of the day, you just have to be a player for your national team, and so you have to do your best. Ang dugang pagninday na Vintanilla Suabe ang Bombo correspondent gikan sa France. Mga kabombo, oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 34 minutos sa kaligid sa taknang alas 5 sa hapon. Inyo nabatian ang kabugusan nga pagbalita sang Bombo News and Views Afternoon Edition karon nga daw sang Huwebes, Disyembre 15 tuig 2022. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Stato sa ring Christmas countdown, may nabilin pulo na lang kadlaw ang nabilin na Pasko na. Kagami ang inyong mga tagbalita. Bombo, Jairi de los Reyes. Tag ako naman si Bombo Ponce Espino, nagpasalamat sa poporo pagpamati para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo! Bombo! Kagkaroon sa ato sa ring Bombo News Analysis, sa ginbasa ni Bombo Daniel Lecciones, may tigulo Makahalangusyos. Rape slay sa Cadiz, talk of the town. Sa Facebook, ginapiestahan. Makalanguyos mabatian, biktima 16 anyos pa lamang. Masakit matyagon, ginimuslan anay antispatyon. Dalagita nga matahom, puno pa naman sang handom. Pero mas makasilidi pamatian, mala demonyo nga kaymuan. Halos wala sang kapatawaran, biktima na tripingan lamang. Suspitsado 48 anyos laon bak gwapo. No one believes nga iya ini mahimo. Luwas sa rape iya paginbuno-buno. Unsi tanan ang fatal nga igo. Worse, bangkay ginsulod pa sa sako. Ginbayaan sa suba tubtub bagbaho. Later on iya ginako sa girl na in love sikrito. Case closed na para sa kapulisan. Pero ang trauma sa ginikanan hindi mapos nga kalimtan. Gani ustisya ang ginasinggitan. Ang ini nga panguna-una ay pananawan naging padala ni Ambo Dililan sang siyudad sang Bacolod. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, calthiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaloan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino.
isa ka Italian saint kag mystic sa wala kag tuo. Yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahisang pattern sang